Isa ka misteryoso nga imahe nakuhaan sang litrato nga kaupod sa pagtulog sang maglola sa Banwa sang Leganes. Nakatutok John Sala. Napalibutan sang misteryong panimalay sang pamilya Garzon sa Barangay Poblasyon, Leganes. Matapos makuhaan sang litratong isa ka laragway na ila kaupod samtang nagakatulog. Oktubre 29 sang gabi isang ginkuhaan sang litrato sang iyang bata si Nanay Nelly kag ang apo sini na si Agnes. Dakong ila kakibot sang makita sa picture nga daw may kaupod sila sa pagtulog. Apisar duwa lang silang nagahigda sa among ation. Sang brownout, nagsanag. Sabi ko, ay, daw lain man eh. Oo, lain kita ng itsura. May nakita na kita ko nga may ara sa tunga. Ang laragway kasubong sang isa ka bata nga nagtupad sa ila. Apang hindi gali ining unang ation nga may makatulublag na eksperyensyang mga nagapuyo sa balay. Kay sang una, ang pinakagrabe gidya ang tung nagapangadi Rosario nga nagangoy-ngoy. Pero hindi lang man to akong nakabatsyag. Ang sinoynoy nga bata man di, tapos tong si baby girl nga bata katimbang namon. Tatlo kami nakabatsyag sa to. May mga tion man nga makita ang bata nga si Agnes nga daw kasubong lang nga may ginahampang kag ginaistorya nga hindi makita. Istorya sa sabon ni Mamiya. Ni Mamiya gid. Nga muna nga makita ako si Ii gakurisong sa iya mo si basta mo lang ang iya nga pag-describe sa ngalan. Puti-but silingon nga may kita sa siyempre bata niya magano sila. Kung parang Ginadlok ikaw nila. Ginahadlo kanila? Oo, no? Ano ayhan ang nakuhaan sang litrato? Isa bala ini sa mga tinugang ginapasuni makita sadto ni Nelvir. Ano balang mensaheng atuyo ipalabot sini? Bantayan ang kaduang bahin sang istorya upod ang isa ka paranormal expert. Upod kay Cirilo Renduque. John Sala, 1 Western Visayas.